Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini. Isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon.
pagasabton sa sining nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Kainit si imo anak. Ginahilanat ka. Kabug-ata pisang lawas ko, nay. Madali lang ha. Manguha ako sa mga dahon-dahon sa ugsaran. Mapuga ako. Kag ipainom ko sa imo. Ari ng pagkaon mo, Lolo, karyo. Ginpadulong ina sa ilo ni Manang Dominga. Ay, sino ka? Nga ginpadulungan mo ako sang pagkaon. Di na si Inday Dominga. Nagkamasakit si Lolo, karyo. Ano? Kamusta ang kahimtangan niya? Wala man ako makibalo. Pero kadamo man sa mga nagakadto sa ila balay. Nagaduaw sa iya. Ang iban, nagadala sa mga balanyos, hampol, kag ang iban pagid. Nagapuga man sa mga dahon-dahon, kag ginapainom sa iyalo. Kung amo, updi ako toto. Makadto ako sa ila. Bisitahan ko siya. Magkaon ka, Naylo? Hindi na. Nadulang kagutom ko sang mahibalan kong kahimtangan ni Inday Dominga. Kadtuan ko siya. Maria, kamusta na nga ito, anak? Ha? Amo man gihapon, Juanito. Kadamo na sa dapat nga bulong sa iya. Wala gid sang alibyo. Kagkahadlok ako, Juanito. Nahadlok ako sa mahimo nga matabo sa iya. Maria, may kaluoy gid ang mahal nga Diyos. Hindi niya pagbabayaan si Dominga. Masalig kita sa iya. Masalig kita sa mahal nga Diyos, Maria. Kadamo gid sa nagaulikid sa Dominga. Kadamo sa nagapalanggas sa iya. Halos ang bilog nga purok. Nagdugok gid. Sang nakaibalo sila nga nagamasakit ini. Pati ang bulag nga si Lolo Carlo. Wala na siya nagpauli. Halos din na lang siya nagatiner sa balay. Palapitan ko siya. Lo, basi kung gusto mo na magpauli, agad nga magpahuway. Idulong ko ikaw. Hindi na, Juanito. Dire lang ako. Hindi ako magbiya dire.
Mientras hindi ko masiguro nga luwas na sa katalagman ang akong jutay nga anghel. Lolo Carlo? Wala ako sang relasyon sa dugo sa inyo. Apang pamilya ang pagkabig ni Inday Domingas sa akon. Kag tungod sina, ginpalangga ko siya. Lolo Carlo? Dalayawon ang kinaiyas ang inyo anak, Juanito. Kag mapalaron kamo ni Maria, nga nakaangkon sang anak, nga kasubong ni Inday Dominga. Ba, si Maria ato. Nagsinggit siya. Ano ayhan ang natabo? Lo, dire ka lang ha. Kantuan ko siya. Pinali lang ako nga kinkulbaan. Hindi lang kuntani magmatuod ang ari sa huna-huna ko. Hindi lang kuntani. Juanito! Wala nang aton anak! Diyos ko. Wala na siya nagaginawa! Patay na siya! Dominga, anak ko. Dominga. Hindi ko ginbabaton ini nga wala na nga aton anak! Hindi ko ginbabaton! Diyos ko! Anak ko. Nagintugtan mo nga bayaan kami sa among anak! Nga! Nga! Ay, wala na si Inday Dominga. Wala na ang bata nga mabinuligon, mabuot, kag mapisan. Hindi ko ginmalimtan ang pagpalangga niya. Kag pag-ulikid niya sa akon. Bisan hindi kami magkadugo. Tumalagsahon ang kinaiyas ang bata nga ina. Apa nga siya pang ginkuha sang Diyos ang timprano. Nga! Juanito, ilubong ng aton anak buwas. Hindi na natin siya makita tubtub sa loob. Kanugong yung pagkabata, no? Timprano pa sa ginkuha. Dominga! Anak ko! Hindi ka mo maghibi. Ama! Maria, Ang tigulang ay na. Kilala ko ina siya. Maria, si Lucia. Kilala mo lang tigulang ngayon ha? Siya ang manugpakilimos. Nagibuligan ni Domingas na nagligat ngayon atlaw. Apang, hindi amo nang itsura niya. Mahigko siya. Kagtapingon sa magsaka siya sa balay. Apang subong, ang yabayo, lunagaingat sa kaputi. Kag ang yanawong, kanayanaya. Matuod nga patay na si Dominga. Apang magapabilin nga buhi ang maluluyon niya nga kasing-kasing. Ano? Magapabilin nga buhi ang kasing-kasing sa bata ko? Ay, Juanito, nagato siya sa bangkay ni Dominga. Kasilaw? Nasilawan ako magtulok sa iya. Subonggid, kuhaon ko ang kasing-kasing ni Dominga. Kag makita ninyo, tub-tubuhi kamo nga buligan ni Dominga. Oh, Diyos ko! Juanito! Taluka ang ilabuhat niya! Taluka! Hindi. Ginbuksan niya ang duga ni Dominga.
Mi, do kasubong ba lang Do kasubong ba lang nagabukas lang siya sang kahon? O Diyos ko! Kinkuha niya kasing-kasing sang aton anak, Juanito. Ano ang ginbuhat mo, ha? Magtanaw lang ka mo. Juanito! Nagikat siya? Sa diin niya dalo ng kasing-kasing sang aton anak. Dali ka mo! Sundo na to siya! Dali! Inlubog niya sa duta ang kasing-kasing sang aton anak. Pinlubong niya sa aton lagwerta? Nakahibalo ako. Na natingala ka mo sa ginhimo ko. Apang makaligad ang pila ka adlaw. Makita ninyo ang sabat sang pamangkot ninyo. Paagi sini manginbugana ang kabuhi ninyo. Juanito, ato na siya. Ato na siya. Wala, nadulat sa inali, Juanito, sa diin ang tigulang? Wala na siya. Nadula siya sa inali. Hindi. Ano ba lang ang misteryo ini? Ano? Isa kasi mana nang nakaligad. Sugod sang ginpalbong namon si Dominga. Kagtubtub subong, mamugat gihapon sa balatyagon ko. Bugtong lang namon siya nga anak ni Juanito. Apang ginkuha pa siya sang temprano sa amon. Dominga, anak ko. Tubtub subong, hindi ko mabaton nga wala ka na. Tagsa nga maghikot ako sa mga ulubrahon diri sa balay. Madumduman ko gid ikaw. Tungod, wala ka nagapabaya. Ara ka gid nga nagabulig sa akon. Kag hindi lang akong nagakahidlaw sa imo, kundi pati na mga tao nga ginabuligan mo. Dominga, anak. Gusto. Nadumduman ko. Katuan ko. Ang ginlubngan sang tigulang sang iya kasing-kasing. Bisitahan ko ini. Ano ini? May nagtubo nga tanom sa gidlubngan sang kasing-kasing ni Dominga. Malagba ang iya mga dahon. Mga kasilingan! Dali ka mo diri! Lasigan ninyo! May ipakita ko sa inyo! May nagtubo nga tanom sa gidlubngan sa kasing-kasing sang akon anak! Dali ka mo! Tanawan ninyo! Wala lang mahibal, no? Kadako na sang tubo sang tanom dire sang kasing-kasing ni Dominga? Oo. Kadasig sang iya nga pagdako. Nagapamunga ayhan, ina? Wala ako makahibalo. Ang mayo pa. Sundo naton ina sang paaso. Kay kung nagapamunga gid man ang tanom nga ina,
mangin madamo ang produkto. Ha? Oo, Maria. Himali mo, ha? Pasikon amo na ini ang ginatumod sang tigulang nga makahatag sang kasulhayan sang kabuhi ninyo ni Juanito. Gani sugod subong at ipanon naton inisang maayo, Maria. Kada aga kag hapon, paasuhan naton ang tanom nga ina. Maria! Maria! Juanito? Dali! May... nga! Tulukang dako ka kahoy sa likod ng balay ta. May nakita na ko nga bunga. Kag kurti kasing-kasing. Tuluka bala, tuluka. Oh, hala! Oh, na. Kanami tulukon. Hulato na to niya malutong ang mga bunga. Kag among pagkuha sina. Pero... makaon na yan, ina? Indayan kita sila mahilo? Hindi ko masabat ang pamangkot mo nga ina, Maria. Pero hulato na nato niya maluto, ina. Apo nagapati ako nga makaon, ina. Kay suno sa tigulang. Dako ang mabulig sini sa aton. Gani mahulat kita sang inadlaw. Kay sigurado ako. Maluto na ang mga bunga nga ina. Kag makaon naton. Hala, kanamit ni Maria. Katamis ang sabor. Gusto ka matuod. Katamis. Ano kay matamis man magpalangga ang tag-iya sang kasing-kasing nga ginlubong dire. Gani amo ining resulta. Ay, ano ba lang itawag naton sa prutas nga iniman? Dominga. Lulo Carlo? Gusto gid si Lolo Carlo. Tawag na to na prutas nga ini nga Dominga. Oo. Bilang pa si Dugog, kaghandumana naton sa aton palangga nga bata nga si Dominga. Oo. Kag sumugod subong. Tawgon nato ng prutas nga ini nga Dominga. Amo inang panawag nila sa amo nga prutas. Bilang pasidungog sa bata nga mabuot, kag mapinalanggaon sa ila. Amo gali, Lola? Oo. Apang samtang nagaligad ang panahon, nagalipot ang panawag sang mga tawo sa bunga nga matamis, kag manhamit. Tubtob nga gintawag na lang ini nga mangga. Magabiang, diri natapos nga ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Wala kagalisan kasalo karon sa panyapon? Ano abi kung
Karon na lang kami mapauli. Hindi na Magabihan na gid kamo karon. May klase ka pa nga daan, buwas. May mga kaupod man ako sa kwarto Maupod na lang ako kay Maricel. Kay do mabuot man siya. Madungan na lang ako panyapon sa iya Ate, sige. Total, ari man kami dito sa Sabado sang gabi. Hindi ka dapat nga malate, ha? Kinahanglan nga pag-abot ko halin sa eskwelahan, nagahulat ng salakyan mo sa guwasang dorm. Yes, madam. Tandaan mo gid ang gintugon ko sa imo, ha? Madamo ba lang nagabantay sa imo? Madamo sa mabalita sa akon kung may ginahimo ka nga milagro. Oo na. Sige na. Malakad na kami, ha? Bye. Bye. Nong? Sige na, Nong. Malakad na kita. Ato na sila. Ay, Kalain sa kasubok ang ginabantiyag ko, Nasubuan ko magpanumdum na hindi na kami makaupod adlaw-adlaw. Wala lang mahibala ng paglikat sa binulan ba? Ikatatlo ko na nga semester nga nagatinag diri sa dorm niya ini. Sabado subong sang aga, kag dapat mapauli na ako sa amon. Pero kabaskog sang ulan Suspended ganing klase sa naglikat nga adlaw kay may bagyo. Kay isa pa, nahadlo ko nga ma-stranded sa dalan, pananggit mo pauli ko. Kag sa sitwasyon subong sang panahon, imposible nga makasugat sa akon si James. Ay, ang maayo pa, manawag ako sa opisina sang bus kampanya. Mamangkot ako kung may biyahe sila subong. Manawag ako Manawag ako sa payphone. Gali? Oo. Ate, sige Salamat. Bye. Wala ko no sila sang biyahe subong. Basi buwas pa ko no. Tungod grabe ko nung baha pakadto sa south Kung hindi makabiyahe ang bus, mas nagid ang salakyan nila ni James. Gan imposible nga masugat niya ako. Ay, mabalik na lang ako sa kwarto Bus company? Nagpasimpalad ako. Apang, wala sang biyahe?
Naton, wala sang James nga masugat. Inagani. Ay, kuntani, nagpauli na lang ako kahapon. Maayo pa sila ni Terry, kay nakahingagaw pa. Ay, manpahamak ang term paper nga ina mo. Ginrush ko para nga wala na ako sang paminsaron. Sa Lunes pa man ang juicy na, hindi bala? Ano kay siling ko, tapuson ko na lang. Parang malaba pang oras namo ni James sa pagsugilanon. Wala man ako maguna-huna nga mo sinikabasgog sang bagyo mo. Kisang una gani, nagasugat man si James, bisan mabasgog ang ulan. Bilib gani ako sa iya mo. Grabe gid yung tiyaga niya. 3 ka oras siling mo ang biyahe papuli sa inyo. Di kumpensaron gid. Mga 12 oras siya nga nagabiyahe kada semana para lang nga makaupod ka. Tungod ginasugat ka pa niya, ka ginadulong pagid. Dapat lang no. Bakod ka gid ya. Ambot man gani Kung nga makaantos man siya sang batasan ko. Kataray nga daan sa akon. Tungod mabuot ka man. Ina lang ugaling. Prangka. Kaglipot ang pasensya. Pero abi mo, sang primero bala daw natahap man ako sa imo. Kay kasakit sa imo maghambal kun ka isa. Pero dahusto ka man Pasensya ka na ha. Amo gid ako sina Amo gani. Kag si Terry iya. Do ginakulbaan sa imo. Gani nagsaylo na lang siya sa lain nga dorm. Hindi ba lang nga naghambal si James? Nga ginatext siya sini? Ginpamangkot ko man lang si Terry. Kung gusto niya ako nga inkwentrohon. Himali ko man niya nga nagpanik na gali siya. Kaysa kataas mo nga ina nga daw ang masuna ka. Gasun, nagapalang lisik kinang mata mo sadto. Hindi gani ako makahibalo kung makadlaw ako o kung maalarma sang kumpronta mo sa iya. Nagapalamuti gid siya. Abi niya siguro kung taguon ni James sa akon nga ginatext niya ini. Gai ko man nga wala siya ginaseryoso sang boyfriend niya kay. Abi niya kung ang tanan nga mga lalaki amo sina. Sel? Mangayo tani ako sang pabor sa imo. Ano bala ina? Hindi ka na lang abi magkadto sa tita mo karon sa gabi ay. Parang may kaupod ako diri. Kay basi bala kun murtuhon ako diri. Do sa buang ka bala mo? Nahadlok ka sa murto? Abi ko gani anay kun wala ka sang ginakahadlokan. Ano kay ginsugiran ako ni Dana dira sa piya ka kwarto? Sang isahanon lang siya kuno diri nga nabilin, nag-alsa kuno ang kama sa tupad niya. Diyos ko, kunang mo, magupod ka na lang sa akon Dito na lang kita ma-weekend. Ay, hindi na lang gali Ha? Naaw! Basi kung makilala ka pa ni Ryan, ang tupad balay namon. Pasibla kung mataypan ka pa niya, haw? Yudi ha, may secret love ka gali ha? Sugiri ko be. Wala man abi ako sa isugid. Kay ti, wala man kami nagasugilanon mo. Gwapo bala siya? Oo. Kag dason, tall, dark, and handsome siya. Kag rich pa. Amo gani inay, nga gusto ko gid nga magkadto sa ila ni tita. Man kun hindi lang natama kalayo sang balay ni tita sa school, daw didto na lang ako maestar mo.
Amo galing nga excited ka nga maghalin diri kada Sabado? Ikaw mang gani. Malipayon kagid tagsa nga mag-abot ang Sabado sang aga. Nagayuhom kagid. Kag kun mag-abot ka naman sa Domingo sang gabi, daw hindi naman mapinta ang itsura mo. Kung wala ko lang ginatindugan ang mga ginpanghambal ko sadto, madugay na ako nagpauli, Sel. Kay kabudlay gali kung hidlawon ka, no? Wala ka, maanad mo. Masobra isa ka tuig kag tunga mo na ina nga ginabuhat. Inaganing problema eh. Kag mas nagadugang nagid kada adlaw ang kahidlaw nga ginabatyag ko sa iya. Ilabi na kon medyo malawig ang bakasyon. Kag masamay ko siya nga makaupod. Nabudlayan gid ko bala magbiya sa iya mo. Ay, Lorena, amukit na Temprano ka pa abi nga nagigugma mo. Uti, ano man ang hambas sa mga parents mo? Okay man lang sa ila Dobato naman nila nga duha na kami ni James. Maayo kali kay ka-understanding sang parents mo. Kay ang iba niya, ginabalabagan ina. Ilabi na kun huben pa kamo katama. Nangin strict man sila sa magulang ko. Gani nakatuon ini nga magbinutig. Kung ano-ano nang ginalisensya niya kung maglakat siya. Gali kay, mad-date man lang sila sang nobyo niya. Nangin rebelde pa ganing magulang ko sadto Nagsabat-sabat pa siya sa mga ginikana namon. Amo siguro ina nga sang ako na, mas nangin halog na sila sa akon. Isa pa, kilala man nilang pamilya nila ni James mo. Madali lang pangitaon pananglit. Kag ang pinaka-importante sa tanan, handa na si James. Take note ha. Pakaslan niya ako anytime. Ginhagan na ganit niya ako antes ako nag-college Aba? Lord? Love na gid pala ina? Oh? Nga nakapamangkot kasi naaw. Tungod sa nahibalaan ko, nagapangulit magpakasal ang isa ka lalaki kung sa amo sina nga edad. Tungod raging hormones ko no? Ano? Alang-alang mga sa amo lang sina. Kay ang iban, abi nila sa sex attraction, love na. Siling gani nila. Dira mo ko na mahibalaan kung matuod gid ang guy. Kay sigurohon gid niya nga satisfy ka. Kag hindi kay siya lang. Kag depende kuno sa inyo nga touch. Oy, amo pala? As if nga daw wala gid kamo kuno abi nga nag-experiment ni James. If I know, delikado pa gani inang magnobyo nga pareho nga teenagers Tungod curious pa ina. Ginahambal mo ina tungod sa imo experience no? Of course not. Observant lang kuya no. Pareho subong. Nagapalamula kagid ho. Hashtagid sa dulunggan mo. Hoy, wala bala. Naga-reflect lang niya ang color sang blouse ko no. Aba? Ako, ana lang bala. Ay, madali lang May nagapanawag sa cellphone ko. Ba? Si James? Hello? May signal ka na? Kaina ko pa ikaw ginakontak. Baha dili sa syudad. Amo gani? Dumalipayin ka pa nga hindi na gani kita makakita ay sini nga weekend. Hindi na ako makapauli kay wala sang biyahe ang bus. Amo bala? Ote, anong siling sa parents mo? Sa madason nga simana na lang kuno ako mapauli. Hindi kuno ako magpamilit nga magpauli. Naman ganing ginhambal ni nanay kag ni tatay sa akon. Isa pa, wala si Manong Wala sang driver diri. Ote, anong ginabuhat mo subong? Ari, kahambal ka. Nga pala ka malipayon gid sa imo haw. Makahibalo ka gid O sige. Bye. Oy, hoy, madali lang. Hala, kinpatay na niyang cellphone.
Yudi, nagpanawag na si James sa iya. Nalipayo na siya ba? Makaulugot gani, no? Kaya daw nalipay pa siya nga, hindi ako makapauli. May ginaplano siguro nga kabuangan eh. Hindi lang niya pagtilawan. Kay, ambot lang. Ba? May nagapanoktok? Sel, ako na lang mabukas, Sino ba? Hala! O ano? Hindi mo ako pagpasudlon? James? Anong kinabuhat mo diri? Nagatindog sa tubangan mo eh. Ano na? Hi Maricel! Pwede bala? Magpanaog ka na? Buang kagid bala mo. Ma-expel pa ako karon. Nakahibalo kagid nga hindi pwede nga magpasulod sa lalaki sa kwarto sa mga babaye. Ginpasaka ako diri sang dorm manager ninyo. Wala man habis ang maliyog nga tao dito sa Idalom eh. Kay wala isang tao. Basta dasigon ko lang kuno. O sige na, ilis na. Kay hulaton ko ikaw sa Idalom. Sige na. Kay ginaurasan ako sang dorm manager ninyo. Madali lang. Paano ka nakaabot diri? Nakasakay ako sa salakyan sa mga army. Base kung pangitaon ka sa inyo. Ang pagkahibalo nila. At ako sa ilan ni Rex. Iginambalan ko man si Rex. Hindi niya ako pagbukuhon. Base dugay-dugay. May maulhot na dire. Kag may kaupod nga judge ha. Wala Lain niyang plano ko eh. Oh, ba? Ara ng dorm manager ninyo? Sige na. Ilis na. Ato na siya. Isira ko ng puwertahan Ay, wow! How sweet naman! Nahisa ko Kung wala ka lang dira kaina, nahalukan ko na siya. Gusto mo nga mag-upod sa amon? Hindi na Basi kung maggwa pa ako karon nga makaluluoy. Temprano na lang ako nga makadto sa ila ni tita. Kay basi ko na stranded na dito si Ryan. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bango Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love
karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. May ihatagali ako sa imo nga mga bayo. Ginbaklan ko ikaw sa ukay-ukay. Tugod nakita ko, wala ka sang ilislan. Madamo gid nga salamat, Aura. Maayo naman ini kun makakita na ako sang ubra para nga makabulig man ako sa inyo bisan paano. Ano ang obrahon mo? Hindi man makakita ang isa mo kamata? Mahiman siguro ako nga makapangayo sang limos. Ano? Mangayo ka sang limos? Oo, Aura. Bisan ano, buhaton ko. Para lang makabulig ako sa inyo. Hoy! Michael! Dali di. Yasis ko? Sili nga si Sherwin na magkadto sa diri. May isugo ako sa iya. Anong isugo mo? Bakla niya ako sa sigarilyo. Kag karni norte sagwa. Ako na lang mabakal. Malayan ang pamatsyag ni Sherwin. Siyang gusto kong magbakal sa sigarilyo kag karni norte. Nagamasakit siya. Natrangkaso, guro? Siya ang gusto ko nga magbakal sina. Kag wala ko sang labot kung anong ang masakit niya. Kag kung mainit ako, mandugangan gid na karon kung saputihon ko siya. Tilawan mo eh. Anong siling mo? Liwata. Tilawan mo nga sa putihon si Sherwin. Nga, anong buhaton mo? Mabalaan mo lang akong tilawan mo. Gali. Tikman. Kundi wala tuo ang nabaton mo nga tapungol ko. Kag natumba kagid. Ba, nagbangon ka dayon na. Ginkibot mo ako. Tumba ako. Linason ko ang namumong ina. Madugay na ako nga nagadumot nga tapakon ka nga animal ka. Hey! Kamo mga ungas, kamo tabangin ninyo ako! Isipit mo ang liog ko! Lubagon kong liog mo! Kung may magpalapit sa akon! Hambala sila magaling! Hindi sila magpalapit! Hindi ka? Pali na sila! Madali! Isa! Kamo! Halin kamo, halin! Bayae ako! Bayae kami! Atulo sila! Buhi ako, buhi! Diyos, hindi na ako ginawa ba? Animal ka. Bayaran mo ini sa mahal. Hindi ka maputlakan sa adlaw. Mapatay ka nga, animal ka. Halina!
Basi magliwat pa karon ng pinsar ko. Oo. Malin ako. Nagapamahog pang animal. Apang kinanglan niya maghalong ako. Traidor nga klase isang tao, inang sisis ko. Ginsugiran nila ako sang natabo, Michael. Ginlutos mo gali si Cisco sang mag-away ka mo? Oo. Madudla na to siyang magpari-ari diri sa presuan. Pero maghalong ka, Michael. Madamo siya sang sinakpan. Liputon ka nila sina. Pareho sang ginhimo nila sa akon sang una. Tanawon ko lang kung anong iya mabuhat. Pag hindi na siya magandom, pangatandugon ka. Tungod ginpandaman ko siya. Ginpandaman mo siya? Oo. Hindi na siya magliwat nga magandom sa pagkastigo sa imo. Kung himuon niya ina, ambot lang kung anong matabo siya. Michael? Ellen? Diin ka magalin? Nagkadto ako sa bangga. Didto sa may mga pamalay. Nga medyo madamo sang tawo. Kag medyo may ikasaran. Nagpresentar ako nga manglaba para sa ila. Apang wala nila ako ginbaton. May labandera na kuno sila eh. Amo gali? Kag nakahibalo ako. Kung nga hindi sila magbaton sa akon. Kay ti, isa na lang ang akon matay. Kay ang isa, lusok na. Ellen, amo ina ang ginasiling ko sa imo. Nga hindi ka pwede nga makakita sa trabaho. Bangod nga isa na lang ang mata mo. Diri ka na lang. Diri, hindi ka magutuman sa amon. Magbuli ka na lang sa akon. Sa pag-atipan sa mga kaopon natin sa hublag. Ay, salamat gid Aura. Utang ko sa inyo ang akon kabuhi. Hindi ko gid ini malimtan tubtubsan o. Ang akon kabuhi kay Aura kag sa iya bana. Kag ini mga tawo nga ini, hindi man gali dapat nga kaugtan. Tawo man sila gihapon. May kaluoy man sa ila isig ka tawo. Apang may ginatindugan lang sila nga prinsipyo. Apang hindi ako mahimo nga magtinir diri. Kinahanglan nga pangitaon ko ang akon anak. Nakahibalo ako nga buhi pa siya. Kag hindi ako maguntat sa pagpangita sa iya. Uy, palangga ko gid ikaw, Michael. Ikaw lang ang akon anak. Apang kun wala ko siya pagkuha kay Marta. Siguro, wala nag-amo sinig ang akon kabudlay. Kinahanglan nga makita ako gid si Michael. Wala na si Marta. Kag ako na si Michael sang lubos. Apag sa kahimtangan ko nga ini, mabaton pa bala niya ako bilang iloy.
Hindi ayan niya ako pagpalayuan. Bangod malain ako. Malain ako. Samtang nagadugay, nagabatyag ako nga nagaluya ang lawas ko. Kag may biskon ka isa, nga daw sa hindi ako makaginhawa. Kinahanglan nga makapabulong ako sa ospital. Kinahanglan nga mag-ayo ako. Madamo ako sa manggad nga ato sagwa. Kag ginapalakat ko lang ina, halin diri sa presuan, sa kalalangan sang akon mga abogado. Kag nakahibalo sina si Cisco. Nakahibalo siya nga madamo ako sang kwarta. Gani ginakwartahan nila ako. Kag kung hindi ako maghatag, baldahon nila ako. Kagamoy nang natabo. Nabalda ako sa ila kahimuan sa akon. Apang subong, nakita ko nga nahadlok siya sa kay Michael. Wala na siya nagapangayo sang kwarta. Naguntat siya anay. Kag nakahibalo man ako, nga si Michael ang iyaunahon. Kag ugaling naman ako. Kinahanglan nga mapatay siya una sang sa akon. Hindi ako maluyag nga may matabo kay Michael. Siya lang ang akong paglaom nga mabuhi pa ako. Nga hindi ka na magkadto sa ospital. Kalain na sang dagway mo. Malapsi ka kag maniwang pa Sherwin. Oh. Makadtugin man ako sa ospital. Apang nakahibalo ka naman nga tigulang na ako. Kag nagaluya ng lawas ko. Kag nagalingin ang ulo ko. Kag salamat kay ikaw ang nagbulos sa akong trabaho. Gani hindi makig sa ako ng warden. Akong bahala. Magpaway ka lang dito sa imo, Carcel. Kaya akong may balo sa imo. Naglain naman ang pamatsyag ko. Do sa matumba. Pa, Sherwin? Sherwin? Natumba siya? Dalon ko siya sa ospital. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!